May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa iyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pork meat kag pork products gikan sa Panay kag Guimaras ginban sa Negros. Mga food stalls sa plaza kag government center gininspeksyon kasunod sa pagsaka sang kaso sa kolera. Pati simbahan sa Carabalan sa Himamaylan City ginhimo nga evacuation site. Sa Banwasang Ilog, lolo patay matapos malapakan sa truck. Kag sa Good Vibes, lalaki nga nautnan sa tiil, liwat nga nakalakat. 12 anyos ang ginabulayan sa paginhawa, ginbaklan sa ventilator. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod Mayor Albi Benitez ang magasapul sa mga gobernador angot sa ginaduso nga pagtukod sang sub-regions kabaylo sa ginalauman nga Negros Island Region. Sa baylo nga i-revive ang natukod sa ato nga Negros Island Region, ginduso sa Department of Budget and Management upod sa National Economic Development Authority ang pagtukod sa sub-regions para sa probinsya sa Negros Occidental kag Oriental. Gani si Mayor Albi Benitez ang liwat nga magapatawag sang pagsinapol upod sa mga stakeholders kaupod man ang mga gobernador sang Negros agud maistoryahan ang plano sang DBM kag NEDA. Ginalauman pa sadto ni Benitez nga magapagwa sang executive order si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa expanded NIR nga magalakip sa probinsya sang Siquijor. Ang NIR ang nagtukod sang 2015 pinaagi sa executive order sa nagtaliwan nga anay Presidente Benigno III. Ugaling na abolish ini sa executive order nga gin-issue naman ni Presidente Rodrigo Duterte sang 2017. Instead of combining region Negros Occidental and Negros Oriental as one region, the proposal is to have Region 6B and Region 7B. So all of the government offices, departments would have a satellite office diri sa aton. Let's say sa Negros, in this case it will be Bacolod City, where they will be able to transact business nga hindi na kinahanglan magkadto sa Iloilo, so though it's a sub-region. Sa number 9, tatlo sa karon ka mga ospital ang nagpirma sa kontrata para sa back chip nga programa sa Bacolod nga suportado man sa Department of Health. Pangatlo, Bacolod Queen of Mercy Hospital nga nagpirma sa Memorandum of Agreement para sa Bacolod Comprehensive Health Program. Ang back chip nga nasugdan sa Benitez Administration ang nagapasalig sang zero billing para sa mga indigents nga nagakinahanglan sang hospital assistance gikan sa mga private hospital. Gani labi ini nga ginadayaw sa Department of Health Regional Director Dr. Adriano Subaan nga nagasuporta man sa tinutuyo sang back chip. Sunod sa kay Councilor Claudio Pontevilla, may kapin sa 20 mil na ang mga indigent back chip members ang natalana magabaton sa back chip cards halin sa masobra sa 50,000 ka mga applicants. And it's not just the city that's engaging the services of the private hospitals, as well as the national government, in this case represented by our regional directors at the Department of Health. We are now trying to find ways where we can extend the resources of the national government to these private hospitals. We're targeting na no balance billing yung mga indigents, and this will definitely be going to help the people, the constituents of Bacolod City. We are probably the first private hospital which will be reopening our wards, so that in preparation for this program, we're happy to tell you that effective tomorrow, our medical director has informed me that the 30 beds will be available. Sa number 8, mga food stall sa Bacolod Public Plaza kag Bacolod City Government Center gin-inspeksyon kasunod sa pagsaka sang cholera cases. May report si Nico Delfin.
Hindi lang mga water refilling station yung mga bomba kag bubon sa kabarangayan sa Bacolod ang ginusisa sang katapos ng Environmental and Sanitation Division sang City Health Office. Humalin sang nagligad ngayon adlaw, gin-inspeksyon man ang mga food stall sa Bacolod Public Plaza kag mga kiosko sa Bacolod City Government Center. Ini matapos nga may 3 na ka mga individual ang nagkakolera sa syudad. Katie, they are selling some food and water, no, for all the people. So, it's just but fitting, no, kasi businessman Japan, even for short period, they are required man for, for health cards and permits and also deworming. Sa records ng CHO, may 35 pa ka suspected cholera cases nga ila ginamonitor. Gani giliyon man nga nagpatawag sang emergency meeting si Mayor Albi Benitez agod madiho ng dugang nga mga tikang para mapungga ng cholera cases. We are now trying to find kundi ng ilang source. But so far daw isolated naman. Wala man gid nga daw contaminated ang bilog ng water system. May 112 na ka mga water refilling station nga natalupangdan wala sang sanitary kag business permit kag ginrecommend sang CHO nga maguntat sa pagbaligya sang tubig. Nagpanugyan man sila sa mga kabarangayan bahin sa chlorination sa mga bomba kag bubon para mapasiguro nga hilway nga magamit sang pumuluyo ang tubig halin sa mga water sources. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 7, may kapin sa 700,000 pesos kabalor sang kable sa telepono. Gin pangkawat, isa sa mga sospek nadakpan. Arestadong 29 anyos nga si Elkie Garcia matapos maaktuhan ang iyang pagpangawat sang kable sang telepono kahapon sang aga sa Barangay Santo Rosario sa Banwa sang Binalbangan. Sunod sa PNP, nagtawag sa pulis ang technician sang Telephone System Incorporated kagin pahibalo angot sa pagpangawat sang 4 ka mga sospek. Giliw nila iniga gidkatuan kag didto na aresto si Garcia. Nakapalagyo naman ang 3 ka mga kaupdanan. Nakuha sa iya ang 510 ka metros ang kable sa telepono nga ginabulubanta nagabaloro sang 688,000 pesos. Detain karon sa Binalbagan PNP ang suspect. Sa number 6, isa ka nagapataya sang STL nga nagagamit sang peke nga ID ang ginaresto sang NBI. Samtang 4 naman ka mga maintainer sang ginaalegar illegal nga pagpataya sang STL ang ginpasakaan sang kaso. Matapos magkabaton sang impormasyon na aresto sang NBI sa operation kahapon si Gilberto Onde sa Lopezana Street sa Barangay 31 sa Bacolod City. Suno kay Attorney Renwa Baldovino, ang chief sang NBI Bacolod, isa lamang ang lisensyado nga operator sang STL sa probinsya, ang Super Lucky Bigler Incorporated. May na-recover nga kwarta gikan sa taya suno sa NBI. Ginfile naman ang reklamo via inquest proceedings. Samtang ginpasakaan sang kaso sang NBI kanday Jovel Espora kag Lixel Rentoy bangod ginaalegar sila ang maintainer operator sang illegal nga nagapatay sang STL sa Sipalay City. Kanday Dina Catalbas Surigao kag Lizela Trembol bangod sila naman ang ginaalegar maintainer operator sang illegal nga STL sa Binalbagan nga damlag pa gin-operate man sang NBI. Regular o kung direct ang filing sang kaso batok sa ila, suno kay Baldovino. Sila nagrenta. Ang sinupina natin dito, yung may-ari ng establishmento, di ba? Ito daw yung mga nag-rent, kaya clean-asipay natin sila mga maintainer. So sir, yung yung owners ng bahay, walang liability? Hindi naman sila talaga involved dito sa sa illegal numbers game na ito na Vikings peryahan ng bayan. So hindi na sila Oo, sir? nakipag-cooperate naman sila sa atin, nakipagtulungan at ito nga, ni-reveal nila, ito talaga yung mga nangrenta, nagrenta sa kanila. Kaya sila lang ang kinasukan natin as maintainers.
Sa number 5, sa Banuasang Ilog, lolo patay matapos malapakan sa truck. Patay ang 77 anyos nga lolo matapos ini malapakan kahapon sa truck sa highway sa bahay sa barangay Dangkalan sa Banuasang Ilog. Ang biktima, gikilala kay Reynaldo Henito Jr. sunod sa kay Captain Thursley Castillo, hepe sa Ilog PNP. Yara sa pareho din ang motorsiklo nga ginadala ni Henito kag sang truck nga kargado sang tubo. Mo-overtake man kuntani ang motor sang biktima upod sang duha ka mga salakyan nga una na nga nag-overtake apang naalang-alang ini kay malapit na sa kurbada. Hindi pa mapatod sa pulis kung naglumpat o kung natumba sa iyang motorsiklo si Henito bangod sa tunga nga goma sang truck siya nalapakan. Detained ang driver sang truck kag pasakaan naman ini sang kaso sang pamilya suno sa pulis. Sa number 4, Commanding General sang Philippine Army ang nagpahayag nga nangin maayo ang pagpatuman sang operation sang tropa sa Himamaylan City. Suno kay Lieutenant General Romeo Browner Jr., ang target sang military amo ang pagdismantle sang guerrilla fronts bangod nga ini amo ang nagapamentaha sa pumuluyo kag nagagamit sang armas para malabot ang ilang mga tinutuyo. Bagay nga suno kay Browner, sarang man makuha sa mas malino nga pamaagi. Suno kay Browner, ang ginapatuman karon sang 303rd Brigade sa idalom sang 3rd Infantry Division ang kabahin sang overall nga kampanya para ang local communist armed conflict. Wala labot sa combat operations nga ginapatuman na lakip man diri suno kay Browner ang mga tikang para madaog balik ang mga pumuluyo. Wala sa gihapon sang clearance nga ginahatag para sa mga evacuees sa Himamaylan nga sila ang makabalik na sa ilang mga puluyan. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang pamuno sang 303rd Brigade sang Philippine Army, padayon sa gihapon ang assessment. Yari si Browner sa Bacolod sa Philippine Army Multi-Sectoral Advisory Board nga pagsinapol. Ang MSAB ang nagahatag sang advice sa Philippine Army units bahin sa Army Transformation Roadmap. Na talagang maganda yung ginagawang operations ng ating troops on the ground, specifically yung 3rd Infantry Division o 3rd Infantry Brigade. Dahil ito nung overall campaign natin to end the local communist armed conflict. So, aside from the combat operations that we are doing, ang kasama dito is yung effort natin to win the hearts and minds of the people. Hindi puro gera ito. What is more important is that we help each other. Dahil Pilipino tayong lahat, no? So ang gusto sana namin is that mag-surrender yung ating mga kababayan. Sa number 3, kasyam nga enkwentro sa tunga sang Philippine Army kag New People's Army nagluntad sa Gihulngan City sa kahapon. Isa na naman kay enkwentro ang nagluntad kahapon sa Barangay Trinidad sa Gihulngan City bilang resulta sa first operation sa tropa sa 62nd Infantry Battalion. Sa natabo man nga enkwentro sa Miyerkules, naglawig lang sang 2 ka minuto ang pagbayluhanay sang lupok sa tunga sang Army kag rebelding NPA. Hindi magdubo sa isa ang casualty sa hanay sang mga rebelde suno sa Army pero wala pa sa may na-recover nga lawas. Na-recover sang militar ang isa ka 45mm pistol upod sang backpack kag personal nga mga pagkabutang. Sa number 2, sa Himamaylan City, pati community church ginhimo na nga evacuation center. May nag-birthday na gani diri nga evacuee. May report si Romeo Subaldo. So pila di ka families? Mga 27. Ang simbahan sang End Time Message Church sa Karadyoan si Mamaylan ang nagasirbing evacuation sa 27 ka mga pamilya humalin sa nagsugod ang inaway sa tunga sa Philippine Army kag New People's Army sa nagdigad nga Webes. Ang mga bangko gipang idog lang anay para may kaugalingon nga space ang tagsa ka pamilya. Ang siyam ka bulan nga nagabuso nga si Jenny Jade Caceres nagsiling nga basi diri na siya sa evacuation site magabunag sang bata. Ang 73 anyos nga si Oscar Kinko wala man lang may nadala sa pagbiya niya sa iyang mga kasapatan. Wala man siya sang dala nga bayo. Para man ka pumuli ka. Nervyos ka ga, affect man na sa bata mo mo.
Siguro alas 5 kasi may bulang basi ng bata. Di ka bayo namon ng mga lago. Mago namon sa kabilog may banggal. Ang among tigulang ang pasan ng tumugtabok sa lamnan nga para makarescue kami dayong dalagan. Sunod sa misis ang pastor nga si Helen Diaz Romano, una nila nga ginbuksan ang ilang nga balay para sa mga evacuees nga kalabanan, ilaman lang ang mga himata. Tubtub nga pati ang simbahan ang ginbuksan nila, kaginpa-airconan ang mga evacuees. Hinalit na lang nagsaka sa 15,000 pesos ang ilang nga bill sa kuryente pero okay lang man kuno sa gihapon. May isa pa kasyam katuig nga bata nga nakaselebrate sa iya nga ikasyam nga birthday sa evacuation center, pinaagi sa pag-amot-amot man mismo sa mga evacuees. Plano sila nga pag-birthday tayo na 1 year na, mahiwat sila sa Malitson sila kag mahihaw di baboy. Kaso lang kay hindi ito makantuan ng ila baboy, hindi na makamutan ng linamon kag yung birthday na iya bata para matuman ng manang. Naabtan man sa crew si Vice Mayor Justin Gatuslao upo ng DSSD nga nagapanagtag sa relief goods evacuation center sa barangay Carabalan. Sunod sa iya, may mga sityo na sa Carabalan nga na-clear sang army. There are some sitios that have been cleared already where they either can remain in their outright, although nag-normalize na bilang situation. It was not clear though which these sitios are. And kung pwede nakabalik. And kung pwede nakabalik. But may na-point out na. May na-point out na doon nag-normalize na. Of course, there was also information earlier that there are additional reinforcements coming as far as our armed forces is concerned. Damlag pa, ginsiling sa Philippine Army nga amat-amato na nila clear ang mga sityo para makaamat-amat na pauli ang mga evacuees. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pork kag pork products gikan sa isla sang Panay kag Guimaras ginadumilian sa pagsulod sa probinsya sa Negros Occidental. Ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang banning sa pagsulod sang buhi nga baboy, boar semen, pork products kag iban pa nga pork-related items gikan sa Panay kag Guimaras nga nagalakip sa probinsya sang Iloilo, Antique, Capiz, Aklan kag Guimaras. Ini kasunod sang gin-report sang Provincial Veterinary Office sang Iloilo sa nagligad nga Oktubre 13 ang suspected African swine fever sa Oton, Iloilo. Sunod sa gobernador, dako ang threat sang ASF sa probinsya, ilabi na isa ang Negros Occidental sa mga major producers. Ginapanugyan ang mga alkalde nga magpatuman sa tikang para mapasiguro nga mapangapinan ng industriya. Sunod sa kay Dr. Placida Lemana, ginapatuman naman gidgadaan ang mga checkpoints kag checking sa mga puerto kag airport sa mga nagasulod nga produkto bangod sang ASF Prevention Ordinance. Karon naka-alerto pa gid sila, ilabi na nga kaingod probinsya man lamang ang may suspected ASF case. So, hindi natin pag-irisgo ang 6 billion swine industry sa Negros Occidental. Identify na natin ang possible entry, no? Ang possible entry. So, may ara kita diri sa Banago, Bridco, no? Ang sa Bridco, duwagin na. Ang sa Fast Crop, kag sa Roro. Plus, sa Valladolid, nga maagi sa Pulupandan, sa Guimaras halin, no? Kag Pulupandan, Ibi Magalona, Victorias, no? Himamaylan. So, may mga gagmay na dira nga ports, Sipalay, Hinigaran. So, all the livestock inspectors, kay may ara kita district offices, mobilize ng aton nga district field units. So, alert na ni sila nga ang mga possible entry dapat alerto na nga dapat bantayan. Kaagyanin naman ang pabalo na mo niya pang pag-good vibe sa inyong sininga weekend. Sa ikaduhang anibersaryo sa tripping ni Ruming, pinasahi nga trip naman ang aton himuon. Ina ang makapahalipay sa iban. Isa ka lalaki nga taga Castellana ang nautdan sang tiil bangod langgid sa pagkapaso sa tambutso sa iya nga motor kag napabayaan. Apang matapos ang halos 2 ka tuig, liwat na siya nakalakat. Paano? Inabuas sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan naman, isa ka 12 anyos nga bata nahulog sa truck. Bangod sa amo nga aksidente, apektado ang iyang mga baga. Ginabudlayan na siya sa paginawa, pero sa bulig sa komunidad kag iban nga mga tawo, nakatipon sila sa pondo para mabaklan siya sa ventilator. Karon, makagulugin hawa na siya kag ang iyang nga pamilya. Ang yan naman nga istorya sa Sunday sa Baganihan. Barbang nga weekend, full tasang stories of hope.
Charity ruming. Kaya na si Charity Diva na si isang kastorya, Barb. Pero importante, Ming, no? Nga inabalang despite sini, may mga tao nga willing hindi sa gihapon magka. O, kakilanan, Barb, sa iba niya tao nga makabati sa inspirational story sa kakatabo man sa ila sa karon. Kagawin itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!